Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. This time check is brought to you by Right Med. May Right Med para sa'yo. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika-14 na, dispiras ko no. Dispiras sang swelde. Kay buwas swelde na, October 15, mga kaksyon. Ayos, didispiras subong October 14, mga kaksyon, 72 days before pa man mag-Christmas Day, nagahilapit ang adlaw sang Christmas Day. Kabayunta by December, okay na. Balik na sa amat-amat nga normal bla. Kag 79, kaadlaw na lang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Sa kinandan pag-aupdan kita sa mga report sa aton sining mga action reporters. Handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita sa sining adlaw sang Miyerkules. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan kabayunta nga okslang. Hindi gid magsalig ka latagaw ha. Hindi kita magsalig sa sining COVID-19. Kay basi ko nara lang sa panimuron blas panghigaron, pitik sintas problema. Panubuon tang panubuon mga kaaksyon ang aton sining nga
mga recorded nga positive. Kamusta nga to sining nga mga kaakson sa mga syudad kag kabanwahanan diri sa probinsya sang Negros Occidental? Sa mga kaaksyon kadra sa Oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa bugos nga Region 6. Region 6 mga kaaksyon, ha? Sa Region 6 mga kaaksyon amat-amat na gidman to jutay ang mga positive sa COVID-19 sa iban pang probinsya diri sa Region 6. Karon dugay-dugay suliton ta sa mga kaaksyon ta ining SAP-R mga kaaksyon. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sansan nyo na ni kay nagsugod na, magasugod na sa sining adlaw mga kaaksyon. Kagangaton sining nga for peace mga kaaksyon. Para naman sa mga kaaksyon tang wala sa gyapon sang gadget. Standby lang kamo kay hatagan tanig talupangod sa dili lamang madugay ang ARB for Peace ining pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, tutok na sa aton sining balitaan sa kinanda nako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovilla. Ini may kang tanan sa syudad sang Talisay naka-record sa unang zero COVID cases umpisa Agosto 29. Syudad handa naman sa pagbaton sa mga returning residents. Mayong balita ni, mayong indikasyon ng Talisay before pa man ga problema sang pagdagsa sang positibo sa COVID-19. But since August 29, daw nahagan-hagan na kag tubtob sining mga tinion daw nagjutay na ang kaso sang COVID-19. Aton hibaloon ang karon dugay-dugay, we have Aksyon Marlon Hinovilla kag balita naman sa City Hall sa Bacolod City Government Center. Igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 kag DSSD Bacolod magapatigayon sang payout sa mga nakilalang nga mga benepisyaryo sang financial assistance sa masunod nga semana. Sabi si PO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, pamilya sa nagkalamatay kag tagiya sang tracking na aksidente kahapon sang kagahon sa home site nag-arigluhanay na mga kaaksyon. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 3 ka mga barangay sa Banwa sang Candonig indeklarar nga drug-free, samtang 3 pa ka mga barangay ginalauman madeklarar ini nga drug-free barangay sa madason nga bulan suno sa hepe sang kapulisan. Samtang balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hupon, no disconnection policy sang ERC. Handa nga ipatuman sang Sereco, opisyal nga komunikasyon gikan sa komisyon, wala pa nila mabaton. Sa may mga baleran blas ang bill ninyo da sa Seneco.
Kag iban pa gurong like San Joseco kag Noneco do amo ni sigurong mandos ang yarsing taga Nanay Ligwa ang mga tagbayad ta, pero kung may bayad, di bayad na lang kaya mo managyapon. Bayran managyapon kag problema na nga dako kon mabutang sa alang-alang. Pero kung may bayad man lang, go. Pero kung ay hindi pagpilito. Samtang sa balita sa Patrol Marina Regional Office 6 Regional Director kag Fast Craft Owner sang Bacolod kag Iloilo magasapol buwas nga adlaw sa pagsunundan sa mga barko pag-istoryahan dire mga kaaksyon. Buwas na ang inistoryahan ay parte sa biyahe sang Fast Craft kag roll on roll off sa mga pasahero. Samtang sa mga balita out of town mga kaaksyon sa siyudad sang San Carlos, igabalita ni Aksyon Stephen Fresquito. Update sa COVID-19 market vendor sa siyudad sang San Carlos, apektados ang negosyo kasunod sa pagpositibo sang siyam ka manog baligya. Samtang sa siyudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, wanted person nga may kaso sa probinsya sang Cebu, arestado sa siyudad sang Escalante, sinigid lamang nga aga. Samtang sa balita naman ni Aksyon Percival Villamor sa Banwa sang La Castellana, 46 anyos nga lalaki nga taga Escalante, ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga murder. Samtang sa balita nasyonal, temporaryo tanay, mangin kaupod si Aksyon ang defensor, mga ginkakas sang kampo ni Anay Speaker, Cayetano mahimo ibalik sa pwesto. Kadamuon sa mga enrollees para sa school year 2020-2021, masobra na sa 24 milyones. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, kag bugos nga Region 6, kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 na nga oras, tig irigma na, tig palanyaga na. Pag panyaga na, kung may timo-timoon ta sa sininga odto sa wifi ya, karon dugay-dugay may yara na panyaga, no? Sa mga kaaksyon ta dira nga monitor via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod, gina-acknowledge na lang inyo sininga mga mensahe. Aksyon no Radyo Bacolod, no? Sa Facebook Live, mga kaaksyon. Karon lang dugay-dugay mga tuto, mga inday. At aganta na igtalupangod ang inyo sininga mga mensahe. Kag sa ato sininga website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa ato sininga mga YouTubers sa Aksyon no Radyo Bacolod, gina-acknowledge ta na kamo mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, daligid lang, samtang masandukot na ang halos kalabanan. Daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. But antes sina, yari aneng resulta sang Small Town Lottery. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 28-37, liwat 28-37. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay amatamaton talang niho mahinang kalaban sa mga talamyawon ta, mga kaaksyon, no?
May lang nga pag-monitor kay Rodji Lumangyaw sa role. May lang nga pamati Rodji. Thank you so much good kay Jo Marie Aguilar. May lang nga pag-monitor. Pamati sila ni Jasper kag Keith mga kaaksyon. No? Sa kay Aubrey Goto. No? Kay Aubrey Goto. Mayong udto Action Rex, shout out lang sa mga elementary classmate ko kag sa mga friends ko. Ayos, Aubrey, no? Kay Gian Resisio, may lang pag-monitor Gian. Sa kay Inday Blasa, may lang pag-monitor. Kay Kaaksyon, Bia Jonathan. Mayong imo nga tirada da sa baligya mo sa salakyan. Bia Jonathan, sige. May lang pag-monitor da sa mga kaberks mo dira sa displayhan ninyo, no? May lang pamati dira, no? Mayugid si Toto Bia Jonathan, no? Ayos, Lunisa Elban Buena, may lang pag-monitor dira sa Barangay 35, no? Lunisa Elban Buena. Kay Tomas Bronyola, may lang pamati Tomas Bronyola. Kay Heaven, kay Jane Solgon, present man siya kuno. Thank you so much, Jane. Kag kay Lee Gary Villares Adribar, no? May lang pag-monitor sa kay Lee Gay Villares Archivar. May lang pag-panyaga kay Ramon Caglose Archivar. Thank you so much, Gid. No? Apong Alagos, may lang pamati kag GB Potistas Sordolia. No? May lang pamati sa Sordolia family. Sang Kabangkalan, Barangay Kamingawan, GB ni Galia. Always gid ga pamati sa imo. Salamat gid JB, no? Kaya Alex Montesa, may lang pag-monitor Alex, drug free mas maayo gid kung mag-virus free na ta si Rex. Gani man. Mas maayo gid Isunod ta lang ng drug free. Ang virus gid dapat matap na, no? Kay Rinan Aloro Rico, may lang pag-pamati, no? Kag sa Energy Fans Club, watching live from Sitio Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana. And kay Michelle Sayo, may lang pag-monitor, tamyaw lang si Mama, Mila Sayo, dira sa Talisay, no? Ga-monitor man. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor, tamyaw man, mga Olpenda family sa Kanturay, Sipalay. May lang pag-monitor Madam Virginia San Antonio Olpenda dira sa Silin Homes. Kay Rinan Aloro Reco, JR Mainit Rihon, kay Candice Jer, no? Hindi delikado ang COVID-19, ang delikado sir amo ang COVID-20. Gani mandala na da. Real. Mayo ni ano ning kay real yang padalaman. Kay Alex Montisa mayo gid tani sa Rex kun wala na gid COVID. Kaso sang COVID sang manubo lang gani man. Ayos Teresita Quinto may lang pag-monitor and Rinan Payungayong, no? May lang pag-monitor kay Rinan Panguyangong. Payungayong. Ay pwerte kay John Norman Gavales Diuso. May lang pag-monitor at tamiyaw ilang si Ulysses Kabahog, imong classmate. Okay. Lorna Termel, may lang pamati. Lorna Termel, no? Kay Ming Galiego Gapis, watching live from Santa Rosa, Morsia. Ayos, sige, thank you so much Gidming Galiego Gapis. Kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Setalunan, Eme Esmeralda Dolido, sa kay Nini Biato Pabuaya, may lang pag-monitor dra sa Tangob, no? Great lang papaya nga si Sunny Biato sang Barangay Inapoy ga-monitor gid siya permi. Thank you so much gid Nini Biato Pabuaya. Richard Nicor, may lang pag-monitor si Aldrin Emerson kag Weljan sa Mabini Pontevedra, ang nagatamyaw si Binsoy Abaday. Thank you so much gid, no? Raquel Horado, Raquel Hugado, no? May lang pag-monitor Inday Raquel Hugado. Kay Bro Asonepsi, may lang pamati bro. Kag sa amaya nga si Armando Espinosa, no? Happy birthday, Espinosa, galing ng apelido mo to, ginsuli mo pa ha.
Si Alex Montesa katamiyaw lang sa pamilya Ramirez Tijado sa Barangay Granada, pamilya Pasulan, kag pamilya Pani from two separated barangays Kalong-Kalong Airport. Ayos. Thank you so much, Gid. Sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standby yan ay, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Mabuhay po sa lahat pong nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:56 na ang aton oras, 11:56 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta, anay dirahong nga nag-monitor diri sa pagpangalagad ta, himuon taning adlaw-adlaw galion ta, ang Sa tamang serbisyo. Kadtuantang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon ang Defensor mga ginakakasbalasang kampo ni Anay Speaker Cayetano balik naman liwat sa pwesto. Mahimo ibalik sa posisyon sang bagong liderato sang Kamara. Kadamuon sa mga enrollees para sa school year 2020 kag 2021 masubra na sa 24 milyones. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Rion Size, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon ang Defensor. Aksyonan mayong udto. Action Rex, mayong udto kag sa atod man mga ka-aksyon kun may naghalin, may nagbalik man kuno Action Rex Muna. mo. Ati normal na. Oo, so normal na. ang- Basta may naghalin, may mabalik na. Amo ni plastada sa karon sa Kamara Action Rex kay ti syempre dako ang tsansa kay may ara sang ginpromisa. Muna di. Okay. Dako ang posibilidad nga mabalik sa ilang nga pwesto ang mga kaalyado man ni Speaker Lord Alan Velasco. ginpangkakas to? Ginpangkakas Action Rex. Tatlo okay. sila actually ang nakakasi na dere mo. Oo. Ti subong ti balik naman sila eh. Sino to gani sila? Ari Action na Rex, ang sunod diri sa kay Cavite Representative Boying Remula, ibalik na sa ilang mga committee chairmanship ang mga kongresista nga sanday one Pacman party list Representative Mikey Romero nga pinakauna gani nga ginkakas bilang Deputy Speaker
AAMB's OWA Party List Representative Sharon Garin nga ginkakas bilang chairman naman Taga Region 6 na. Oo, ginkakas naman ini bilang chairman sa Economic Affairs Committee kag si Quezon Representative Angelina Tan nga ginkakas naman iya bilang chairman sa Committee on Health. Balik naman sila trabaho, Action Rex. Apang, wala pa sa nga abiso kung bala may ara sa nga himuon iya nga changes man si Velasco. Pero sa iya nga Pero amo nang unahon anay ang tatlo nga mga ginkakas. So balik ang na next sila. dira kung may mga pagbag-o sa patakaran niya, another story na naman. Basta another importante mapas lang ang budget. Mula na Okay daw mula na day. daw gina-diskusyonan ng budget mo, ti dapat ipasargid nila. Do nagkakatabo sila nga do mga bata. Pila to ka trilyon ganito? 4.5 4.5 trillion pesos more or less ang Yes, Action budget for 2021 na. Yes, Okay. Action Rex. Ang duha ni sang ginistorya ni Presidente Duterte kagapon buti daga agaway bless ang bola blaya. Gani man. Tungod lang sa speakership man nga issue. Ano gid ang sa likod sina man? Hamot sila ni ko sa likod ni. Kung way ka man lang sang ginakuha da, ti ngalan lang abi, ambot kung namugid man ang sa likod sina. Ito may mga ngalan naman ng mga tao, especially kay Senator Alan Peter, Congressman Cayetano, may ngalan na niya. May tatak Si Velasco, the first time ning nagpungko speakership actionan mo. Galing kin daw ano lang sa kay mas Kaya tingin mo gid man tong ginistoryahan nila mo, tong primero bla. Bali may dapat ara tunga sila gentleman agreement Action Rex. Galing kay daw nagpa-isti-isti pa si Cayetano. Do hindi pa sa Manao. Si idol mo? Wala ko yung kambal. Wala ko na yung kambal. Dapat patas kita. Char! Dapat patas kita. Ilan natin yung problema. Importante mapasar lang ang budget. Kay basi, damo naman magreklamo. Dako na nakapasulod bala Action Rex ang in terms kon COVID-19 response ang paghahambalan. Kaya mo na ginakabalakan ni Presidente Duterte kay basi bala mabutang pagid sa alang-alang. So, Action Rex, sa iban pa naton nga balita sa national, nagsaka naman sa masobra 24 milyones na Action Rex sa piyak nag-start na gid man niya officially ang modular learning sa mga estudyante. Pero mo nag-transfer no from private to public? Kaya doon mo man nagyapon ang pagtuon mo. Public na lang sila danay. Dali ginalain lang dira ang tuition fee. Okay, sa private daw may nagsaka-saka sa gamay, ang pagtudlo mo ang gyapon. Yes, Action Rex. Amo na ang ini datos nga ginpagwa man sa nga DepEd nga kung sa diin naglabot na ini sa 24 milyones sa 892,492 ang kadamuon sa karon sa mga enrollees diri sa Pilipinas o kung may katumbas ini nga 89.63%. Sa nasambit ni kadamuon Action Rex ang mga estudyante nga nag-enroll damo sa pampubliko 22,642,631 pero ang sa private naman niya mga surosobra lamang 2 milyon. Ang kalabanan naman niya nga na-record sa kabilugan, na-record ini sa elementary, mga sobra 11 milyones. Ang sa iya ka junior high, ara sa 7 milyones or masobra, kagang sa senior high naman, ara naman iya sa 2 milyon masobra man Action Rex. Ang mga estudyante nga nakapa-enroll sa kindergarten, yara sa masobra 1 milyon kag sa alternative learning system ko ining ALS, damo man Action Rex, ara sa 403,729. Samtang sa mga learners naman niya, learner with disabilities, ay nakapa-enroll 72,597. Pwede na ko ni Action Rex makagamay lang update. Sabi ko, pwede ka ka-enroll sa ALS. Hindi, oy. Makagamay lang ko update. Kaya daw subong sa aton mga ka-action, bala Action Rex, ang si Ophel.
Tropical Ophel? Depression, Abi Ophel. ko kung si Si Ophel Ophel, si Opol. kilala mo. Hindi, Ang uy. tropical depression gali. Oo, magamay lang ko kamusta siya? update Action Rex kay... Daw wala man ta diya. Wala kita dire, pero ang iba naton nga mga Sa ibang tong mga areas, Oo, do may ginabaha ara gid- na to gani. May ara gid Action Rex nga na stranded Oo. man. So subong ang ining pinaka-latest naton nga nakuha ang ikaduwa niya nga landfall. Natabo mga alas 7 pasado kaina sa bahay naman sang Sorsogon. Ang ini nga paglandfall niya nagtuga man sa paidalom iya sa pila ka mga lugar kay tungod man nga na stranded Ano madamo. nga mga lugar to? Ang sa Bicol Region, may ara sila sang stranded individuals nga 526. Tikadamo na na. Oo. Sa Albay naman, 112. Sa Sorsogon, 414. Damo ni kayo, Action na Rex. Kag may mga stranded man gani nga mga trucks, mga light vehicles, kag even mga sea vessels. Ang sa sea vessels, 17 in Action Rex. Ang sa trucks, 156 kaya mga light vehicles is 41. Di halong-halong lang bisan tod wala diri sa aton pero kay experience kita diri sa pag-ulan-ulan Gani. man. Oo. So sige, diri na kita Action Rex sa aton man nga update sa COVID-19. Unahon naton for world coronavirus cases. Ang kabilugan niya na Action Rex sa 38,363,846. Ara naman sa 1,90,90,756 ang kabilugan nga napatay. Ang naka-recovered Action Rex ara sa 28,846,587. Diri sa Pilipinas, ang aton nga kabilugan nga kaso as of October 13 in Action Rex 344 ang 344,713 sa liwa 344,713 ang napatay 6,372 ang naka-recovered naman 293,383. Diri kita sa local sa Negros Occidental unahon naton may ara sang 3,897 tapos may ara sang 37 ka mga bag-o nga kaso. Ang sa Bacolod may ara sang 4,440 ka kaso nga may 19 ka mga bag-o. May ara naman sa recoveries nga 3,742 kag ang bag-o diri nga recoveries is 188 Action Rex. Ang napatay nagapabilin ini sa 114 tungod wala sa nga bag-o nga na-record nga death diri sa Bacolod ang as of kahapon Action Rex. Ang Western Visayas sa kabilugan may ara sang 13,923 ka kaso. Ang nadugang diri kahapon 105 kag ang nagapabili nga aktibo nga kaso is 3,177. Ara naman sa 10,411 ang recoveries sa diin na record ang bag-o nga recoveries nga may 366. Ang napatay 336 ang kabilugan matapos madugangan ini sa duha kahapon nga COVID death Action Rex. So far amo ni ang update man nga nakuha naton gikan sa news center sang Action Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa Action ang Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Thank you. Salamat gid Action ang Defensor. Balita gikan sa news center sa Action Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige. Action Alvin Graba, standby anay ha. Kay daligid lang kay masulit kita. Sulit ang papremyo sa Action Radyo Bacolod. Atensyon na sa mga ka-action ta. Umpisa na ni subong adlaw. Umpisa na ni subong adlaw October 14.
Ari na ang SAP sa ARM. No? Para ni sa mga kaaksyon ta nga mga listeners, pamati lang sa aton sini nga mechanics. Gusto mo bala makabaton sang 500 pesos? Sino man ang hindi man? 500 pesos na ginagdaga taginting. Gusto mo bala makabaton sang ayuda sini nga Bermans? Siyempre. Base ikaw na ang isa sa magadaog sang 500 pesos nga cash kada adlaw. Ang Aksyon Radio Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag sang SAP o konsolit ang papremyo sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati sang Aksyon no Radio Bacolod. Sinong maka-intra dire? Tanan nga pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Ilabi na ang mga maukod nga tagpalamati sang Aksyon no Radio pinaagi sa transistor radio. Mga taga Bacolod lang niha. Pasensya gid kung outside ka Bacolod, pero mayara man kita isa pagid ka promo. Pero ining sulit ang papremyo sa Aksyon Radio, ang SAP sa ARM for Bacolod residents lang ni mga ka-aksyon. No? Paano maka-intra? Ari na. Kung paano ka mo maka-intra? Sumugod Oktubre 14, subong adlaw Miyerkules. Magabaton ang Aksyon no Radio Bacolod sa mga entries paagi sa text. Ari ang dapat ninyo i-plastar mayo kag i-text ninyo ipadala sa numero 0963-219-8066. Liwat suliton ta ang way maka bati kag wala makaisayod 0963-219-8066. Kahapon nalawag ta na pero may naga-inquire pa sige hapon basi late lang tong pagpamati nila. Ari ng tsansa. Liwat suliton ko kay first day sumo. 0963-219-8066. Isulat ninyo dira sa inyo sining nga cellphone kag ipadala sa number ang ngalan ninyo, edad, address kag contact number. Ang insakto gida kay kanugon. Basi inyo ni number ang malawagan kundi manami piho agid mayo, no? Ang ngalan, edad, address, contact number sa ipadala mo sa 0963-219-8066. Kumplitohon ang detalye nga ginapangayo agod nga ma-validate ang inyong nga entry. Adlaw-adlaw nga pagpamati sa mga programa sa Aksyon no Radio Bacolod kinahanglanon gid. Paano mahibaloan ang tagdaog? Aryo, sa kada adlaw maga-raffle kita sang mga tagdaog on air. Siguraduhon nga nagamonitor sa Aksyon no Radio Bacolod. Basigin sugiran ka lang blas ang tupad mo balay. Nga ngimo tong na gabutan. Ti ikaw yaway kakapamati. Ibaloon ang programa sa oras sang pagtawag kag kilalahon man ang angkor o kon reporters sang Aksyon no Radio Bacolod. Kung hindi ka makasabat sa sulod sang 3 ka tawag, magabunot ang Aksyon Radio sang panibago nga winner, no? Ayos. 3 ka tawag na ano pa nang hindi ka kasabat man unless kung ginbayaan mong cellphone mo nga ato kaya sa piyak balay, no? Gato king toking. Paano makuha ang premyo? Ari, simplihon talang ni. No need na nga magpadulong ka mo diri sa Aksyon Radio. Kaya ang Aksyon Radio maninguha nga ipadala ang cash nga 500 pesos pinaagi sa Remittance Center. No? Bantayan ninyong text na dira sang Remittance Center kay padala man na sila. Nga palihog ta claim sang inyo nga 500 pesos. Maklaim ang premyo sa isa ka adlaw matapos malawagan kag ma-confirm ang inyo sini nga entry. Meaning karon abing adlaw nalawagan ka, meaning buwas ka pa makakuha sang imo sini nga premyo kay ipadala pa ina kag i-process pa ina, no? Sano magasugod ang raffles? Aryo, importante basi mamangkot kamo pero sugod na subong nga pagpadala ninyo to sang ngalan, edad, address, contact number.
magasugod ang pagpanagtag sa pagpanagtag sang ayuda ang Aksyon Radyo Bacolod on October 19 sa Lunes na mga kaaksyon. Bali 1 week after nga mabaton ang inyong mga entries. Bantayan ninyo sa October 19 base sigurado nga kamong makakuha sang papremyo sang SAP-ARB sang sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ayos na kamo sina. Sige kasimple man lang to kay instruksyon importante lang dira nga makakuha kamo 500 pesos tanan. Ayos. Sige. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:15 na nga oras. Karon dugay-dugay naman ang Armed for Peace. Ining pagbulig sa paglaom o pagtuon, paghatag sang paglaom. Karon dugay-dugay naman parang makapahunay-hunay kamuda anay kag makapamati sa mga balita. Hibaloon taning report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa palayag sang Marina Regional Office 6. Pinagi sa Regional Director kag fast craft owner sang Bacolod kag Iloilo magasapol pa buwas nga adlaw pagsulundan sa barko taga-istoryahan. Yaring kauna sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Natala na nga magasapol buwas nga adlaw paagi sa Zoom conference ang mga nagapanag-iya sang fast craft sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Iloilo kag diri Action Rex ang pagkaistoryahan liwat ang pagbalik sang operations na sang mga fast craft nga magabiyahe Bacolod Iloilo City vice versa sa diin si Marina 6th Regional Director nga si John Vivencio Vero amo ang nagpatawagid sa meeting para buwas nga adlaw pero como bawal Action Rex siya bawal ang face-to-face meeting ang matabo diriya ang mga fast craft owners diri sa Bacolod ang mag-participar paagi na sa Zoom conference nga meeting bala Action Rex kaga ini ang pag-aupdan man sang mga personnel sang DOTR, DOH kag ang regional IATF. Now sunod diri kay Vero Action Rex nga lauman buwas nga adlaw mangin maayo ang resulta as to sa San Oliwat masugod ang biyahe kay way pagid sang fixed nga schedule Action Rex kung san ugid magaumpisa ang biyahe sa mga fast craft magluwas gid lamang karon nagapadayon ining biyahe sa mga roll-on and roll-off vessel. Nawadugang pagid pero ti ang roll-on roll-off nga vessels ni mga essential man nga kag iban pa nga nagasakay dira. Saksyon Rex suno man way man pasahero na da nga siling magapauli. Gasakay gid naman lang gani ang LSI, kung mayara LSI. pabili, kung mayar pa nabilin, ang APOR, kag ang mga ROF Action Rex, pero diriya Action Rex, sino sa iya gani? Halos tanan ini okay na, kung maghilisogot na. Pero laban-laban siguro ang biyahe, okay na, ang pagsulundan na mo pa ning pag-istoryahan. Ina Action Rex ang pag-istoryahan buwas nga adlaw. Sa diin sunod sa iya nga dapat aragid ang presensya sang DOH, ang DOTR kag ang IATF o kung regional IATF agud istoryahan ini mga pulisiya bla regarding sa pagbaton sang pasahero, pila ka pasahero ang pwede masakay abi sa isa ka fast craft, kumbala pag i-observe ining social distancing, and definitely sunod sa iyang pag-istoryahan diriya ang proper protocol as mandated mismo sang Department of Health. Ginpamangkot pa Action Rex mo ti magluwas na abi sir sa LSI or LSI SLI APOR kag ROF mahimo bala makasakay na ang mga regular nga mga pasahero nga magapadulong sa Iloilo from Bacolod. Tuno sa iya ina magadepende sa mangin desisyon sang IATF. Pero ti laban-laban pasugta na gid man kay Iloilo gahulat na lang sang go signal diri sa Bacolod. Amo na lang nang mga patakaran sa mga fast craft kag roll on roll off sigurong ginahulat na lang na.
Correct, action na Rex, kabay pa nga madayon na ni, kaga para mangin Hindi, tayo ngunit yun, naman no? mag-meeting sila kung way Oo. pa sang biyahe dra o way pa pasayro nga pasakyon. Oo, ti perde man ni sila kung ang mulang nang mabiyahe, ti kulang man action na Rex. Kag nano'y karga nila sa roll-on, roll-off Saan? kung wala pasayro. Oh, amo gina action na Rex. Oh, Matabuda. kag may pasayro gidna. Ang importante diriya mga pasahero kay amo nang ginpa-priority taman kag ginapamangkot ti suno sa iya ina magadepende sang regional IATF. A reaksyon na Rex ang pahayag ni Engineer Vero. Ang atong meeting sa Zoom kay bawal ka man rin mag-face-to-face. Ang ibang ko, let's say, ang ibang nasa Bacolod, dito sila po din ma-river. Sir, unsa may posible nga pag-istoryahan ugma? We will, listen sa mga operator natin, kung unsa ilang mga concern. Maybe sa Secretary from Iloilo and Bacolod na para maali yung fears ng atong operator na mauna ang mga condition o mga requirement o wala ba yung requirement is at least maklaro na tanan. So ang EO ni Mayor Grunian allowed na ang nag-receive mga operation ng mga passenger family between Iloilo and Bacolod. And ang EO sa Nadia nag-allow na siya subject to existing protocols ng IATF. I think it's na pa-excuse na siya. Protocol implemented by DOTR and IATF. So muna yan kung klaro kung saan mo siya. So when we speak about the protocol from the DOH and DOTR, unsay posibilidad, sir, pag-istoryahan? Ang ano naman, for example, on the DOTR side, no face mask, no face shield, no boarding. 1 week apart, social distancing, scanning upon boarding para mag-check ang and then disinfection after it be complete a period. Wala nang pangtapuhan ng alcohol o sa panagawang disinfectant ng gamiton. And who are allowed to travel this time, sir? As of this time, wala kami maklaro. Just as usual, yung mga LHI ako subject to documentary requirements. How about regular passengers, sir? That's what we are going to find out. Not that IATF allowed in free movement or we have to implement something. So we have to clarify on that. So na Rex ang pahayag diri ni Engineer Vero. Ang koneksyon na Rex, ang Bureau of Fire Protection sa siyudad sa Bacolod, ginmanduan ni Chief Inspector Publio Buboy Platenya nga liwat balikan ang third floor mismo sa New Government Center, ginmanduan si FO Tumalyari kag CFO to Labansawan as to magpakig top mismo, no, magpakig-angot sa electrical engineer sa siyudad to check ang electrical wiring action na Rex kay isa ini sa ila sining pagalantawon kay kagabi kunti nag-ulan nga base na basa bala ang pila ka mga electrical wiring, that is why kagina diri action Rex isa ang ginalantaw karon sa ni Chief Inspector Platenya ang may posibilidad nga electrical short circuit ang natabo nga nagkalayo ang portion sa admin building sa third floor sang New Government Center amo mismo no sa opisina ni Marivic Canada and ginpahayag man na diri nga mayo lang kay nagid no naka-operate gid ang sprinkler kagina kay that is why wala na nakalandad pa sang Kaya nung ginhalinan gid ni sang kalayo? Una ang ginsugo niya action Rex kung bala base bala electrical short circuit ang natabo kay Como 2008 pa natindog ang among Kaya wala man sang nabilinda nga naka-plug abi or nano nga mga appliances da? Amo na ang ginapa-investigar gid no ni Sir Buboy Protenya kay asto sa cost of gani sang damage hindi pa nila ma-declare kay suno saya dapat karon nga adlaw mahibaluan niya kay ginmandoan niya si FO Tumalyari kag si FO Labansawan nga liwat magbalik sa area mag-itap gid no ang electrical engineer sang City Hall agud jadto nga hibaluon kung bala electrical short circuit ang natabo o kay nga aso o nagkalayo ang porsyon sang third floor mismo sang admin building sang New Government Center.
Amaning balita, report sang patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon Dale Salazar, Aksyon Marlon Hinovia, kag Aksyon Art Tayhupon standby. Manong balik kita dugay-dugay ha. Isa lang ni. Daligid lang mga ka-aksyon. Ayos, sige, salamat kid Aksyon Alvin Graba sa balita. Kadtuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kantanan sa palayag sang DSWD Regional Office 6 kag DSSD Bacolod nga magapatigayon sang payout sa mga na-identify o kung nakilala nga mga beneficiaryo sang financial assistance sa masunod nga simana. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye, Action Dale. Action Rex next week na magapatigayon sang payout ang DSWD Region 6 Pudman ang bulig no sang DSSD Bacolod. Angot ini sa mga na-identify ng mga beneficiaryo sang Financial Assistance Action Rex para sa mga sektor nga lubos no nga naapektuhan sining pandemic diri sa may syudad sang Bacolod. Action Rex. Kung madumduman ang DSWD National naghatag Action Rex sang 5 billion pesos nga ayuda para ini sa bulan sang October 2020 nga payout Action Rex. Agsudo kay Ma'am Tero before nakapatigayon na sila sang interview sa tong MECQ ang syudad sang Bacolod kagaron gina-validate nila kag ginaisip no ang numero kon pilagid ang makabaton diri sa may syudad sang Bacolod. Action Rex. Sudo kay Ma'am Tero Action Rex lain-lain ang range or ang value or financial aid nga mabaton sa isa ka persona depende kundi ini siya nga sektor kag depende ini sa interview no nga ginpatigayon sang DSSD office may sang 1,000, may 2,000, may 3,000 kag maximum Action Rex nga mga 5,000 pesos. Sa gitabangkot nato si Ma'am Tero si ano nga sektor ang makabaton sang 5,000 pesos no siya alakip diri for example ang mga construction workers nga lubos no nga naapektuhan sining pandemya. Action Rex. Susunod ka Ma'am Tero face to face sa gihapon ang mangin manners ang distribution sining Financial Assistance Action Rex pagi sa barangay upod man ang DSWD Region 6 nga mga personnel. Action Rex. Gin-explain din ni Ma'am Tero nga sa 5 million pesos nga pondo for the month of October diri man diri kuha ang plete para sa pagpapuli sa mga badyaw humalin diri sa Bacolod City padulong sa Mindanao. Action Rex. Kag may pondo man no nga ginkuha sa 5 million pesos para ini sa mga nag-walk-in or nagpalapit man sa DSWD Satellite Office diri sa may syudad nga nagapangayo man Action Rex sang ayuda sa gobyerno. Para naman sa bulan sang November, may another 5 million pesos nga ginhatag ang DSWD National Office. Hagsudo ka Ma'am Tero, magapagwa sila sang mechanics o kon formal nga announcement. Action Rex angot sa sistema nga igapatuman sa tuyo nga hindi matabo liwat ang pagdinaguso sang tawo nagligad nga Setyembre dira sa Bacolod Government Center. For confirmation aring tingog ni DSSD Bacolod Head Pasita Tero. Mga PLP kami next week yan for the first time ng 5 million ng tanan nga natabo interview na to pay out niya is October. Then another payout will be on November. Okay. So ang November, amo nang another 5 million kay 10 million, di ba tanan? November, amo na dito na kami na may system na kami na sa November. Kasi siyempre yung October na mo nung pisahan na namin niya pang interview mo. Okay. For November, kaya nakita na mong damo pa, may system kami nga install ang balkula na sa last week. Ano ang manners ang payout next week? Per barangay
try yapon kasi para hindi ta magdamo naman dala. Okay. Ang barangay kan schedule niya. Ma'am, pila gali ma'am ma'am, ang mabato nila ma'am since lain-lain di ba ang ila sining or financial aid? Lain-lain ni kritik ko sang hindi tani niya galang assistance kasi sang AX namon mong regular program ni namon sa AX diba. So, it's not only LGU tinggaan. Ini ang mga congressional district na ilaman natin. No, so, pero tinggaan lang gila ang LGU Bacolod. Kasi, doon may ilang sponsor sila dito, no? Oo. Matagaan. It depends upon the, sa original namin nga plan, lain-lain siya ng sektor, lain-lain, manina na amount niya pag namin. Pero nag-arrange sa ma'am sa ano ma'am? It depends upon the need of the family. So it ranges from 1,000 to 5,000. Action Rex, bantayan na lang sa Ramtero ang next nilang schedule lagi no sang payout since Lucia next week no ang ginapalayag niya sa atong sining interview kag ti ula baloan ko anong adlaw next week no or sa masunod nga semana since pagapagaman sang opisyal nga statement ang syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa iluhan tanay Aksyon Marlon ni Hinuwiya sa Kapitolyo standbayanay. Ini may kang tanan sa no disconnection policy sang ERC ho handang ipatuman sang Seneco opisyal nga komunikasyon gikan sa komisyon wala pa mabaton ibaloon tani sa mga member consumers sa mga electric cooperatives mga ka-aksyon especially ang Seneco. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayhopon Aksyon Art. Klaro Sunrex ang presidente sa Seneco Board nga si Sir Dwight Carmon nga in kaso mabato na ilang opisyal nga komunikasyon o kon instruction halin sa ERC angot sa sining plano blag kag mando Aksyon Rex nga sa rin ang disconnection dapat extended ini until the end of the year 2020 o galing lang kay ini instruction o kon ipapanaog sang ERC para lang niya sumrek sa mga gagmaya consumers especially yung 200 below na kilowatt na ginagamit nila kay ang isa din ka reason sa ERC amo niya sobra gikaroon nga epekto especially sa mga nawad-an trabaho ang iban ay nagida parangitanan ang gagmay nga negosyo nagkarasirana amo lang rason kag sa italom sang Bayanihan Act 2 kinahanglan nga hindi ini pagpatigayonon sa nagkalilaing nga mga electric cooperative. Now, sunod din kay Dwight Carbon, although natiaminado siya perting epekto sa ila sa operation expenditures nila kag sa collection nila sa election nalagang 98% sila mo kung correction rate o kung pagpangulikta ang pag-amalan nag-drop ini solusyado 85 na lang subong bangon natin kanamo sa pila ka mga may balahiran pero nagapayo man ang Seneco especially kay bangod sa epekto sa pandemya. Now, may mga communication man naging padala ang Seneco sa mga power supplier gagakuhaan nila sa kuryente nga kung pwede sila man ang nanganon kung pila ang makolekta nila sa publiko amo na naanay ang ibayad man nila sa mga power producers agad nga hindi man matamaan ang Central Negros Electric Cooperative. Yari nga parayag ni Sir Dwight Carbon ang presidente sa Central Negros Electric Cooperative. Tumang pati, Thailand kami si Shokos. Kung epekto Action Art, apektado kita sina kay tungod sa series of ni Shabla sa mga classification from NEGCQ, nag-DCQ, nag-MECQ, subong nagbalik kita sa DCQ, kagdamo sa ginpang disconnection tanaw ay ginatuan, mo ay ginpatuman,
apektado ginahapon nga collection efficiency. Amo lang amon tani nga pangayo nga kung hindi kami kabayag gid full, ang amon nga TPD hindi lang nila pag-i-epektuhan man. As fast as we want to, we have to follow gid kay hindi man ta pwede na kung may order hindi kami mo ga 98% nga collection efficiency subong ano lang kami mo 85. Kay ang tao nga nahan kapag kabati na nila nga may amuna, there are people yang willing to pay, no? Ang minagbayad sa kay niya total, kung di palawi ko ni, at the end of the day, bayadan ko man Japon, no? Correct. Portion sa nasa parayag ni Mr. Dwight Carbon. So, ginapacheck ka na subong sa mahinsang Senate Management Masik kung nakarabot naman o kung may official na kopya, naging padara ang pamunuan sa Energy Regulatory Commission. Ang aksyon nyo sa natay hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon R. Tayhupon balita gikan sa special assignment. Samtang balita sa Kapitolyo sa Ilohan Tanay. We have Aksyon Marlon Hinovia. Talisay City. Naka-record sa unang zero COVID case. Umpisa Agosto 29. Syudad handa nga magbaton sa mga returning residents. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa kanakabig subong bilang maayong adlaw sa lokal nga pangalawan sa sural sa Talisay nga nagsugata sila bangod una ginatawag nila ining Big Recovery Wednesday. Subong man nga adlaw naka-record ang City Health Office sang Sunod sang zero case umpisa sang Agosto 29 COVID-19 ang paghahambalan. May ara sang 24 katang nagdugang nga naglalayo kag may ara na lamang sila Aksyon Rex 59 katang active cases. Ang recoveries nila nagalabot na sa 485. Suro kaya City Administrator Attorney Jose Jonathan Ialdama, isa sa mga rason kung nga ang si Aksyon Rex ang recover kag dasig ang paggarubo sang kaso. Tungod kay hindi malawigan nagagwa sa gilayon. Ang resulta sang ila sa nagapatigayon nga mass testing. Ang Talisay City nga daan nagligad nga mga bidulan namon isa ang number 1 sa Negros Occidental nga may pinakadamo nga kaso sang COVID-19 kag may pinakadamo man nga kaso mga nagkalamatay pero mayon ang dalagan silang Surex kada adlaw ya mas damo ang alalayo sang sa nagadugang. Pero hambal ni Attorney Ialdama ang swab test Aksyon Rex sige-sige ni silagli. Ay mayara sila schedule gidya nga Martes kag Webes may mass testing gina sila ginapatigayon dara sa plaza publika sang syudad. Plus kung may ara sang magtuga nga positive ginakuhaan nila sa giliyon sang swab test ang mga naka-close contact katawo sang nag-positibo. Si City Administrator Attorney Ialdama. Actually, kami mass testing every Tuesday and Thursday may mass testing kami. Almost every day may testing kami, no? Automatic pag may ara positive, contact tracing dayon, ikwaon sila mass testing kay ibutang sa facility. But aside from that, every Tuesday and Thursday may mass testing kami sa plaza. Nagdugang kami sang facility sa RDL mo. So, ang ginobra namon ni Mayor Neil, no, aside from na ibang inabutang namon man sa province kung mga positive kaya, ang tanan niya LSI sa isa ka facility, kagang isa ka mga nag-positive ya sa COVID, another facility. And then I think nakabulig man na nga daw naghagan-hagan ang nag-zero ang subong ang amon na, no, because for more than 1 week wala LSI nag-inabot. So do amon to gamay nga nakaginhawa man ang LGU because naka-concentrate kami sa local na anay, no, na mga constituents. Ang ganaman sa Attorney Ialdama mga RBL, Rafael P. Lacson nga eskwelahan na siya. Asa rin nagdugang paginsang quarantine facility ang sunod kay man paabot nila Aksyon Rex ang pagbalik naman dali sang
Damo pa nga mga local stranded individuals o kon LSIs talisay noon, right after nga resume na o kung pabalik na ang commercial trips Bacolod, Iloilo, Bacolod. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo, action na Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat gidaksyon Marlon Hinuboya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:39. Daligid lang ha sa mga kaaksyon ta dira, standby anay sa mga reports na tundugan, no? Kay diri kita nayho sa Arbs for Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Sa mga kaaksyon ta atensyon, no? Mati. Ang tagsa ka mga estudyante nga may pinasahi nga istorya nga makatalandog balatyagon kag makahatag leksyon, amo na importante. Bangod sa COVID-19 pandemic, apektado ang pagtuon sa mga estudyante. Sa tinutuyo nga makatuon kag makatapos ang pag-eskwela, madamo ang nagapaninguha sa piyak sang kabudlayan, diba? Sa subong madamo ang nagakinanglan sang gadgets o agod nga makapartisipar sa online classes. Ang aksyon no Radyo Bacolod ang nagapangita sang siyam ka mga deserving students nga nagakinanglan sang cellphone o kontablet nga ila paggagamiton sa pag-eskwela. Ipadala lang imong istorya sa official Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod. Pwede ka man maka-rekomendar sang imo kakilala nga lubos nga nagakinanglan sang amo nga bulig, no? Mula na kasimple. Sino ang maka-intra? Mamangkot ka mo sinong maka-intra. Aring sa bato, mga estudyante sa elementarya, secondary, tub-tub college level nga na-enroll sining academic year 2020-2021. No? Pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental, kalakip na ang syudad sang Bacolod. Base ara ka sa Negros Oriental na, kag iban pa nga probinsya sang Region 6, kag iban pa nga mga lugar, hindi ka pwede. Kundi Negros Occidental kag Bacolod lang. No? Mga estudyante nga wala sang cellphone o tablet nga ginagamit sa pagtuon. Mga estudyante nga may pinasahing nga istorya sa paghimakas lamang makatapos sang pag-eskwela. Paano makapasakop, Aryo? Paano ka mo maka-entra sa sining aton nga promo? Una nga, i-like kag i-follow ang official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod kag i-share ang ining nga post. Liwat, una nga i-like kag i-follow ang official Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod kag i-share ang ining nga post, mga kaaksyon. Ipadalang inyo ang imo sining istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kalakip ang imo litrato kag butangan sang subject nga Arb for Peace. Amo lang na, kasimple, no? Ilakip man sa imo mensahe ang mga masunod: ngalan, edad, address, contact number, grade, year, level, kag eskwelahan kung diin ka nga ka-enroll nga estudyante. Isaysay ang istorya, ipaatag kon nga deserving ka nga makabaton sang cellphone o kon tablet. Ang istorya nga dapat nga nasulat sa Word documents. May Word na dra mo isulat, mga kaaksyon. Paano pagapilion ang magadaog? Ang Aksyon Radyo Bacolod ang magapili sang taglima ka mga finalist sa kada educational level, like elementary, secondary, kag tertiary level. Ang mga istorya sang sining beneficiaryo ang pagabasahon sa programa This Is My Life, launa 15 tubtob las 3 ang hapon, Lunes tubtob Sabado. 3 ka mga beneficiaryo o kon istorya sa kada educational level, elementary, secondary, kag tertiary level, ang makabaton sang cellphone o kon tablet. Ang nabilin nga mga finalist ang magabato naman sang 500 pesos nga load. Way ka madala sa
mga 5 ka mga finalist sa tagsa ka educational level, may 500 pesos ka kung finalist ka gyapon nga load. Personal nga idulong sa Aksyon Radio Bacolod ang padya sa tagdaog. Amo nang importante. San o makapadala sang entry? Sarang na makapadala sang inyo sining nga istorya. Umpisa pa kahapon tub-tub ini. Kahapon sang Monday pa. Umpisa pa sa tong October 12, tub-tub Oktubre 19. San o kag paano mahibaloan ang resulta? I-anunsyo ang mga tagdaog sa Oktubre 26, Lunes ina nga adlaw. October 26 ha, i-mark ninyo ang kalendar ninyo. October 26. Ang mga tagdaog ang ipalayag sa mga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Kag mabasahan man sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Kay balo lang sa mga empleyado kag pamilya sang Aksyon Radio tub-tub third degree ang hindi pwede pasakop sa sining nga programa. God nga matagan sa oportunidad ang mas naga kinahanglan. Di pasakop ipadala ninyo ang istorya sang inyo mga estudyante sa ARBS 4 for Peace, pagbulig sa pagtuon sa paghatag sang paglaom. Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:45 na, 12:45 na, may tisian na iho, kulang balang imo sining lawas sang vitamin C.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Las 12:59. This time check. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:00. Katuan tanang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office si Aksyon Alvin Graba. Tatlo ka mga barangay sa Candonig indeklarar nga drug-free samtang tatlo pa ka mga barangay ginalauman
nga madeklara nga drug-free barangay sa masunod nga bulan suno kay kanto ni Chief Captain John J. Lima. Yari ang kaundan sang report ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, isa ka welcome development bilang bagong hepe sang kanto ni PNP nga madeklarar nga drug-free barangay ang tatlo ka barangay dira sa banwasang Kanduni. Din sunod diri kay Police Captain John J. Liba. Isa pa lamang ka bulan umpisa nga nag-assume ini bilang hepe sang Kanduni PNP. Amo na ang gintutukan niya mismo Action Rex nga magdeklarar drug-free barangay ining haba Agboy kag Payawan sa diin sunusaya nga halos isa man kabulan ang iya sini nga focus sa pagpreparar sa mga requisitos nga ginakinahanglan sang Philippine Drug Enforcement Agency para madeklarar nga drug-free barangay ining tatlo ka mga barangay sang Kanduni sa diin sunod pagida diri kay Liba nga may ara pa siya tatlo pagid ka barangay sang banwasang Kanduni, although wala niya pa ginmensyonar kundi ini nga barangay nga iya sini nga iga-rekomenda man for drug-free barangay ina matapos nga nakita niya mismo sa pag-iya sini nga paglibot sa banwasang Kanduni nga halos wala naman sang presensya sang illegal nga droga plus kung may ara gid man suno sa iya nga nakaagi naman ginapaidalom pa sa karon sa nga ini nga barangay rehabilitation program. Now may plano man siya nga isumiter ining tatlo pagig nga wala niya nahambal nga mga barangay pero isumiter ya ang ining pangalan sini para naman sa natala na nga deliberasyon nga sa maabot nga Nobyembre Action Rex and suno sa iya nga nakabatsyag man siya sang kalipay and of course dala na diriya nga proud bala bilang hepe sa diin suno sa iya kada banwa gali Action Rex nga diin siya ma-assign nagakatimingan gid Action Rex nga may mga drug-free barangay gidya kanga isang pagtirer niya sa malawig nga panahon dito sa banwa sa nga Valladolid suno sa iya nga may siyam ka barangay ang nadeklarar diri nga drug-free barangay plus sa area naman sang Moises Padilla halos 20 ka barangay ang nadeklarar nga drug-free barangay in his time as Chief of Police. Ari ang pahayag ni Captain Junji Liba. Dako nga advantage na bilang ma-separate nato ng tatlo ni barangay bilang clear so ang ato na lang imo is pag-monitor na lang. So amo na aton nga pag-monitor mo no ang aton well the rest so may ara kami target nga now i-clear namon another 3 barangays but hopefully kung mahabol namon within the month or next nila nga deliberation so kabay pa man na kay ti subong di na focus man ta sa COVID maayo na nagatikan niya wala man na kami masyado kaso sa COVID. Ano ang naging tikang nimo para madeklarar as drug-free barangay ining tatlo ka mga lugar ang Agboy, Haba, kag Payawan? As procedure, no, again provide na nato ng mga papel which sang during sa time ko sa Valladolid, I was able to clear some barangay, mga 9 barangays. And then follows the Moises Padilla which na-clear ko ang bilog nga municipal out of 20 barangays. So, amo man nagyapon naton procedure no when base man lang nato na sa aton nga DDB regulation ng iyang PDEA. Amo na successfully daw na may kita rin wala man kita sa masyadong personality identified sa those barangay nga tatlo except ang number ko sa Payawan is may isa so nag-graduate naman sa CDRP. So insofar as personality so buong monitor natin wala gid so that's why nag-come up kita or na successful kita sa aton nga pag-apply sa pag-clear sa inyong tatlong barangay. Ang pahayag ni Captain Junji Liba. Balita nagikan... Kumusta to siya sa Kanduni? Oo, okay mangkulo sa Action Rex to. Nalingaw mangkulo siya. Dawa ba? Oo, siling ko gani sa iya. Sir, di kumusta ang Upland, Hepes ang Upland Municipality? Oo. Siling niya daw okay lang. On alert. Ate, okay gid. Dalong lang da, sir Kay Yes. Captain Junji Liba. Ga-monitor gid sa subong sining mga tinion mo.
Saksyon na Rex, wala naman sang iban nga ginapamatian, siling niya ganit, ti kamusta ang grupo na. Siling ko, ti okay lang, ti sano kali madulhog, siling matsimpuhan. Sige Yes, Aksyon na Rex, no? Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kantuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pamilya sa nagkalamatay kag tagiya sang tracking na aksidente kahapon tublas ang kagahon sa home site sa Barangay Villamonte. Nagarigluhan na yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye, Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Eric sa Peregrino Cantong in Dologroba. Amo na ang tirada kaya nga baskugunta. Gani. Para nga manging babasko nga ato nga pagkuha, no? Pagkuha sang? Sang ipadala. Ayo di purma. Ayo. Amo na ang tirada, Aksyon Rex, no? Kala nga tungugunta. Kag baskugunta para nga may mabaskog. Ang hila sininga pagpadala, Aksyon Rex, no? May lang na nga pag-monitor kay Parkoy Junji Liba sa Kanduni. Arasan? Ga-monitor sa. Perting layo amo ng lugar ni Junji. Layo oy. Layo oy, Kanduni, magsipak pang dalan. Turutinaing dalan da, pero nami man. Ayo di purma. Layo-layo Layo-layo ginapuka. Pero okay man na. Okay man na. Kaya ang dalan to, okay man na, mapapulima to. Kanduni. Why man na. Sementado naman Aksorex eh. Oo. Pero yung mga galing kalayo lang galing. Gani. Bago-bago. Don Gidblaw. Don Gid, ito isipak ni siya nga dalan niya mo. Oo, kay kung may bakasang kantuan, wala gidi. Okay lang magkantuan to, may purpose, no? Maabi ko may pinutos. Ayo di purma. Pagbalik na yan, may pinutos. Si Junji Liba, kaya nga pagbalik po yan, putsa niya ka na. Kasulod ko to first time, doon kami ni Action Art, tong kagahon pa bla. Amo to first time doon kadto mo. Duga, pero di pa to si Junji, yung kwan, si Pupulis. Daw ano to, ambos? Oo. Daw ambos ng katuan nyo eh. Gani. Kamo to ni Action Art, nga nasulod pa kamo to sa balay ni Mayor Silot. Borromeo. Natasod la si Art. Hataw na. Ayo di purma. Wala na problema si Action Art, no? Kasi iyan na ni Mayor Silot Borromeo eh. Si Action Art, no? What? Sino kagawad man? Kagawad na Jopre din. Ayo di purma. Abi kung sino naman nga kagawad, nagitawag mo. Si kagawad yung ni Jopre din. Kagawad Jofred, kag sikap Chad. Chad Periana. Dara sa Barangay Robles, na Castiliana. Kapilit na niya sa Akso Radio yung ilayang dungga niya. May magliso ko no, itip na rin mo. Itip na kagliso mo ng ulo. Ayo di purma. Sa kay Mr. Mrs. Joseph Julie Chuwada. Sir. Sa kay Sir Manuel Cubaw. Sa Silay. Sa Silay City. Nagpapati kita sila, no? Gani. Si Pare Mark at si Ems magbanwada. Sa Barangay Handumanan. Oo, pista man na tayo, no? Nga may ano? May pilit eh. Ayo di purma. Siling ko gidaw. Ang pilit gid ginadumkan. Pamana na ni Primo Mark kaya kuha niya. May pilit man sila. Meron na eh. Hindi kilala. Mimo lang wala kita. Kag Ems. Magbanwa. Kaya pamati na sila, no? Itirahon na kadaan. Alas ka sa area sa Barangay Handumanan, butano ng purok nila, Damo na ng purok na ng dumanan doon, panuwaman ang kadaan da. Oo. Kalapad-lapad na sang barangay ang dumanan. Basi purok rice? Purok rice, barangay pilit, no? Purma. Ang muna tayo pirada, no? Purok rice, barangay pilit, no? Sakop sang dumanan. Ayos. Muna tayo pirada. Sige, tinitawa. Kaya daw medyo may arigluhan na natabo Action Rex sa sining aksidente. Makasilig ni katabo ini kahapon sa kagahon dira sa may circumference road diba sa may home site. Nakibot gid ko kay tupad na sang pwesto ko to sadto sa Villamonte bla.
Inasa? Oo. Ang dis ito, ang aksidente. Ano kung aksidente? Ang aksidente, gijay, ang tagiya, Ang tagiya, kilala mo ni Gle? Si Stanley Flores. Muna siyang driver, sang kuwan lang, Mustang, sports car, buti, grabe, king aksidente ito, Action Rex, no? So, buto ko ito, yung upo dyan itong aduha, nga si Welton Porcel, kakang inablos ni Welton Porcel nga si Mark Jan Porcel, napatay man Action Art, no? Sila ni Police Senior Master Sergeant John Garong, ang traffic investigator sa Police Station number 4 nga istorya natin mag-ulanggit. Ngati si Action Rex, Action Eric, may ara ng pag-areglohan na, kagda nag-intindihan na man ang both parties, ang pamilya, abis itong mga nagkalamatay, kag-tagiyaman sa tracking nga ginamanihon sa ni Michael Mihica nga taga-Kabangkalan City. Sinisang atong traffic investigator nga si Police Senior Master Sergeant John Garong, at ang tagsa-tagsa kag isa Action Rex daw nag-intindihan na yung kagti, hindi man tayo ila gusto, tato natabo, kung mga aksidente, iti daw nag-come up sila Action Rex, sa kinatawag nga areglohan na kag magbinuligan na lang sila kuno, para nga bisan paano sa amuning trahedya kag makasilig ng aksidente, mapahagan-hagan ang kalisod nga naangkon sining pamilya sa tatlo nga nagkalamatay Action Rex, no? Siling ni Sir Garong sa interview nato nga si Action Eric, mabuligan na lang sila kuno ang both parties kag tungod siling isang areglohan na yung natabo Action Rex nakagawa man sa custodial facilities ang station number 4 ang driver nga si Michael Mika. Yari ang confirmation sa tabo nga arrangement kag areglohan ay sa both parties sa selection ng tabo kahapon sa Kagahon dira sa may home site sa Recompense Road, Barangay Villamonte. Oo, actually, ang initial nga reglanay kagapon na kuwana, nag-areglo na sila kahapon, yung sunod nga hapon. Okay. Oo. Anong arrangement mo, John? Na ipatwatigayon nun sila sa ilang pag pinulisayda. Oo. Okay naman to ang amay sa kataan, hindi lang yung pamilya ang mga pamilya nga gitugyanan sa una part sa mga nangamatyan, kaya ang sa part sa tagiya sa truck. May kami amicable settlement na mga nagtapo sila. Okay. So, anong part sa ilang amicable settlement, John? Pati, may mga kwan sila kuro. May mga nakikayon kuro ang mga bulis in which they why matataga-intra na. Raton lang, ginantaw talang ang confirmation sa both parties, especially sa nabatyan nga di willing man sila nga mag-atubang kung anong magandang natabog na, nabato naman ang nila. So, nag-communicable agreement na sila nga mabuligay sila sang i-reveal lang sa ilang level. In fact, nag-okay naman sila gani kagapon nga mapapuli na ang So, ano ba? Action Rex versus Balayaga ni Police Senior Master Sergeant John Garong, ang traffic investigator sa station number 4 ang tini sa tabo nga aksidente. Isa man din sa mga panugyan ni Police Senior Master Sergeant Garong sa mga highway nga katulad sining Masado Kalapad, medyo extra lang nga paghalong kag hindi gid maghatag sang kumpiyansa especialmente oras sa kagabihon kag oras sang kagahon. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Moro mag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 14 nga oras. Siya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen.
Kadtuan tanang balita gikan sa ato sini nga mga out of town reporters. Unahon tanang balita gikan sa siyudad sa San Carlos, we have action Stephen Fresquito. Ini may kang tanan sa update tanay sa COVID-19 mga market vendors to. Mga bumaligya sa merkado sa siyudad sa San Carlos, apektado ang negosyo kasunod sa pagpositibo sang siyam ka mga manog baligya. Yari ang countdown sang report ni Action Stephen Fresquito. Pen? Yes, Action Rex, dire karon sa update naton sa COVID-19 dito sa San Carlos. So far ang merkado publiko gid sa Ciudad San Carlos medyo naapektuhan gid sa karon ang mga pagbaligya sang iban nga mga nakaposto dira o mga market vendors tungod sa atong siyam gig nga nagpositibo sa swab testing, no? Kay sa pag rapid test out of 550 ka mga market vendors, ang 11 ato ang nagwa ang resulta sa rapid test. At ang sanggin na final na nga swab test na PCR, dito na nagwa ang resulta sa Rex nga siyam gid ini ang nangin kumpirmado, 7 diri ang market vendors, isa ang market sweeper kagang iya mismo anak. So nangin siyam ang nangin total gid nga nagkumpirmado nga nag-positive sa COVID-19. So gani nga nakita natin nga nagsarado, no, ang halos sa katunga sa sining public market diri sa San Carlos kag gin-under gid sa pag-quarantine atong siyam. So far ang iban nga wala man gid sila natikon apang sa kahadlok Action Rex, even ang mga magpamakal, makita natin nga pila-pila lang gid kay mga tao ang nagasulod sa merkado publiko kani ara pa man iban nga nagasige pa bukas ang ilang mga baligya. Labi na sa fish section, jutay na lang kag man sa market mapili na lamang, no, pila-pila na lang kag sa mga fruit section. So may nakaroon Action Rex ang sitwasyon diri sa merkado publiko sa siyudad sa San Carlos. And so far, si Mayor amoy na Action Rex nagmando naman sa mga violators sa ilabi na sa health protocols ng COVID-19 nga once ka may mag-violate, magpasaway ang hindi nila ginahimos ang ilang mga kabataan sa 24-hour nga curfew sa undermine ng gitagwa ni Mayor Enigustio nga executive order kag sa mga paggamit sa face mask kag face shield, labi na sa mga nagamotor, sa mga nagabike. So ang nagalakat sa mga dayan kag hindi magtuman, may 24 hours gid lamang sila nga sa ladto na Rex nga kung madakpan hindi pwede nga kung saan lang sila magbayad sang multa o kung mag-community service sila. Kinahanglan na sunod pa kay Mayor Enigustilo nga ilagid dayon pag ayuson inang within 24 hours kung sila nagbayular sa sining mga kamanduan sa pag-implementar sa sining executive order nga gipagwa naman ni Mayor Enigustilo sa pagstrikto sa paggamit sang face mask, face shield, helmet kag ang ining mga kabataan nga 12 years old below. So may nakaroon Action Rex ang kaginbalik by the way Action Rex ni Mayor Enigustilo ang pag-disinfect sa bilog nga public market kag ang tanan nga mga kadalanan diri sa siyudad sa San Carlos. Kaya kung natin madumduman na Rex na ito nagligad ng Piso sang Marso, nagpadayon ang pag-disinfect sa kadalanan sa aton nga mga fire trucks sa mga volunteers diri sa siyudad sa San Carlos. Apang sa garon tungod nga nagtaas, no, kaya nag-abot na sa 81 ang nangin cases diri sa siyudad San Carlos sa sining COVID-19 naton. So nagpadayon ginbalik ni Mayor Enigustilo ining pag-disinfect sa tanan nga mga kadalanan diri sa siyudad sa San Carlos during oras ng kagabihon ini Action Rex. So mula mang ina ang atong report na diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen sa iluhantang balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa wanted person blang may kaso sa probinsya sang Cebu. Arestado naman sa siyudad sang Escalante. Sinigid lamang aga. Yari ang countdown sa report ni Action Roger Gotib, Jer. Action
Rex, 33 anyos nga lalaki nga may kaso dito sa bahinsang probinsya ng Cebu, nadakpan sinigit ang mga aga sa bahinsang siyudad ng Escalante. Yan aristar mga alas 5 o alas 6:45 takla sinigit lamang aga sa Proksang Pagita, Barangay Alimango sa abong nga siyudad. Ini si Jomar Navarro, isa limbot, 33 anyos, sigitad may asawa sa nga amuman nga lugar. Suno sa report, ini siya may warrant of arrest nga ginatubang kag ini siya may kaso double qualified theft dito sa bahinsang Bantayan, Cebu. Ang warrant of arrest nga ini nga gin-issue ni Honorable Judge Romeo Bulotano, presiding judge sa korte sa may Bantayan, Santa Fe, Madre Dios branch. Kag ang iya sininga kaso qualified theft o double qualified theft. Ini siya may recommended nga bail para sa iya sinitemporaryo nga iluwayan tag 12,000 ka pesos ang kada isa. Karon ini nga persona ang naka-detain sa bahinsang Pente Custodial Facility sa siyudad sang Escalante. Pag subject ini nga taga-kwaon sang ukon iga-turnover sa korte dito sa Bantayan kag iga-turnover man dito mismo sa Santa Fe, Bantayan, Cebu sa mga police station tungkol dito ini nagatubang sa iya sini nga kaso. Report gikan sa siyudad ng Escalante. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa Iluanta na yung balita ni Aksyon Percival Villamor gikan sa Banwas ang La Castellana, 46 anyos nga lalaki o nga taga syudad man sa Escalante, ginserbihan sang warrant of arrest bangod sa kaso nga murder. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang La Castellana Police Station nagkandak sang operation dito sa may Barangay Pahipan, Escalante, Negros Occidental. Ang operation ginapamunuhan ini ni Police Captain Ramel A. Bustamante, Chief of Police ang La Castellana Police Station. Kagupod sini ang operation si Police Master Sergeant Nelson Madrinya. Kag nag-serve sa warrant of arrest sa isa ka persona nga ginkilala dire sa kay Ricardo Siason Imones. Ricardo Siason Imones, 46 anyos, kag ini siya pumuluyo sang sitio Moncada, Barangay Piitan, Escalante, Negros Occidental. Ang warrant of arrest gin-serve sa suspect nga may case number na NR 20-60 sa kaso nga murder. Kag ini gipapanaog kag ginpirmahan ni Honorable Raimundo Rinald E. Alon, presiding judge sang MTCC 63 La Carlota City. Kag ining warrant of arrest may pirma sadtong Agosto 1, 2020. Karon ini ang suspect nagapangatubang sa kaso nga gin papanaog sang korte batok sa iya. Report live gikan dire sa La Castellana Police Station ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati, alam mo ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita
may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
tuon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, pasensya gid sa way ta malabutan ang mga talamyawon nyo, pabuwasan kun lang ini mga kaaksyon. No? Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dinigilamang badugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyos ni Kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.